50% sa mga establishmento sa syudad sang Iloilo magabukas na umpisa buwas. Mga tricycle kag tricycad panugutan na nga magbiyahe sa idalom sang General Community Quarantine. Si Zen Kilantang nakatutok. Isa ka adlaw antes ang pagpaidalom sang syudad sang Iloilo sa General Community Quarantine, maobserbahan ang pagdamo sa mga salakyan sa downtown area. Suno kay Mayor Jerry Treñas na intindihan sini nga madamo na ang luyag nga magwa apang ginpahanumduman naman sini ang publiko nga magsunod sa gihapon sa protocol agud matap na ang paglaptas sang virus. Umpisa buwas 50% ka mga establishmento ang pahanugutan na nga mag-operate magluwas sa mga bars, spa kag sinihan. I think do tayo naman lang ang amon nga gina-coordinate sa probinsya. Kay gusto ta kung ano ang aton pagkaon do aligned man ba na sa probinsya. Ang iban nga mga mall nagapanghanda naman paagi sa pagpatuman sa mga sanitation measures. Nagdeputize naman ang alkalde sa mga compliant officers nga magalibot para magchikyar sa mga establishmento kung nagasunod ang mga inisang husto nga mga pagsulundan kaparehos ang social distancing, pagsuksok sang face mask kag pagpahamtang sang alcohol sa ila lugar. Wala naman sang liquor ban, apang pagadumilian ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa mga dalan, sidewalk kag iban pa nga public area. Gina-finalize pa ang guidelines kung paano ang mga limitasyon sa pagbaligya kag pagbakal sang alcoholic drinks. Samtang ang mga tricycad kag tricycle ang pahanugutan man sa pagbiyahe sa mga barangay roads. Gina-istorya ko ang LTFRB kag LTO nga matugtanta ang mga tricycle kag tricycad sa mga barangay roads, no? Para nga makasugod naman sila, maka-earn man sila bisan pila lang. Balik naman sa biyahe ang mga PUJs umpisa Lunes. Nag-coordinate na ang syudad sa Iloilo Provincial Government agud magsantuanay ang ilang mga GCQ guideline. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.